butterfly here. Hola mga kabiyahe, arito subong sa La Paz Plaza, kag ari kita sa Butterfly Garden. The butterfly is so fun. So tatlo kami nagkanto di, ako, Butterfly. si Chris, kag si Toto. Hi. Hi. Toto. Hi. Okay. Ari kita subong sa Butterfly Garden. First time namon ni kadto diri sa Butterfly Garden mga kabiyahe. Ang nakatuan namon yung Butterfly Garden last 13 years ago, amo ni siyang CPU kay may Butterfly Garden. So Let's go, Papa. until 4 PM lang sila, Chris, no? Okay. Halin 4 PM onwards, nagapahuway na kuno ang mga butterfly para gaiwas man sila sa stress. So matuod yun man nga Butterfly Garden kay mga kabay, kay mga butterfly na gitman sa. Hi, the butterfly. So bisita ka mo din mga kabiyahe, wala bayad, free lang ang entrance fee. Tapos wala sing bayad. So bro, bisita ka mo din mga kabiyahe sa Butterfly Garden. Picture. Mayroon din sila nga description like lain-lain klase nga rasa or variety sa butterfly mga kabiyahe. So kadto ka man din mga kabiyahe sa La Paz Plaza. Ara mga kabiyahe, pwede ka mo di ka pa-picture. Toto, careful ha, madagdag ikaw ha, mapulig kita alang-alang. So kadto kita din mga kabiyahe, Butterfly Garden sang La Paz Plaza.